Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City, GC6 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sige, alang-alang paton sinilakat sang panahon mga kaaksyon, ano? Pakaronan talang ina, aton sinilakat sang panahon pero panilag lang kita, no? Sa aton sinipalibot kay maulanon, may mga lugar gani kay naman dito sa syudad sa San Carlos, allegedly nagsaka man ng tubig. PYEZ, Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubahan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay
para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 20 na mga kaaksyon subong nga adlaw. Yari kita sa Martes, Pebrero 9 na 2021. And monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Pag-uman lang kita gindeklaraman sa Nielsen Survey mga kaaksyon nga ang Aksyon Radyo Bacolod number 1. We are certified number 1. Bukas na aton sini nga Facebook page pagya sa aksyonradyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita man kamo to, YouTube kag sa aton sini nga Twitter account. Aton sini nga text hotline 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section. Ibutang dira mga mensahe nyo. 2 to 3 liners lang opinion sa aton sini nga isyo kag balitaan mga kaaksyon kitagaan taga sa hostisya karon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Toblas 9 takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Unahon ta karon dugay paplastar liwat sang patrol ining isa naman ka shooting incident nga nagluntad sini gid mga hapon dira sa Mambulak baw patay gid ining biktima. Aksyon Firing Line. Korte iya no samtang ang iban nga balita lokal aksidente na naman nagluntad didto sa Banwa sang Kawayan. Tatlo ka mga nagasakay sa motorsiklo nag-overtake sa ginasundan nga isa ka private car. Kibot siya pag overtake niya may gapadulong man ganay isa pagid kasalakyan ti sugapa yagid ining tatlo na bulagta ginis dalan. Aksyon Firing Line. May lang kay why gid sila magkala disgrasya todo kundi may mga kapilasan subong ginabulong sa hospital paghinay gid. Kag si Negros Occidental Police Colonel Rumi Palge nagpalayag wala niya ginatulirar. Siyempre naman ang mga pulis nga nagagamit sang illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Nga may mga pulis pagyapon nga nagagamit sang illegal nga droga. Nga na-mention ina ni Palgi makaksyon pagi sa press conference kay na sang Nokpo because nga may duha na nga nagpolisitibo nga mga kapulisan sa illegal nga droga diri sa probinsya sang Negros Occidental sa pagpungko ni Regional Director Brigadier General Rolando Miranda. Mga duha pa lang kabulan ang nakaligad. Aksyon Firing Line. Sige, ang iban nga balita lokal mga kaaksyon. Anong natabo na naman liwat man baw susko kasulumpaan kag kagalaba maning obra ni sang DPWH kag kontraktor sa tubang sang NGC. Aksyon Firing Line. May mga litrato nga naga-viral subong nga may ara sang buho dira nga wala man lang gani sa mga kudal sa kilid na kag kun hindi na matalupangdan sa nagalinabay nga salakyan mabulasot ka kundi aksidente. Aksyon Firing Line. Irresponsable nga trabaho ina kabay pa nga matalupangdan nyo subong kag pangtabunan or butangan malang sa mga warning devices dira kay basi magkalahulog ang mga motorista makadlaw man lang kamo. Aksyon Firing Line. Sa iban nga balita makaaksyon lokal diri sa syudad sa Bacolod sa gihapon i-check tari karon na balita with Action Dale Salazar sa mga balita na Action Dale Salazar Task Force Disiplina nagpaandam nga papanaugan pinalidad ang mga POV driver nga nagapasakay sang pasahero nga nagalapa sa health protocol. Kadugay naman ang away ginahimo na sa mga salakyan. Action Firing
firing line. Bacolod CDRRMO yara na sa area sang Barangay 2 sa padayon nga clearing sang Mambulok Creek mga kaksyon na amanan kong kisa kay kon ibalita diri sa lokal daway lang ginasapak ay local radio station malang na kung itulfo gali gasala man espiritu nila. Firing line. I'm sorry pero tiyan mo na matuod ng istorya hindi nyo kita diri naghambal malang mo no? Hindi na magulat pang nasyonal. Kaya kung nasyonal, kundi ang coverage sina, bilog nga Pilipinas, Action JM, di ba? Diri pa lang sa lokal sa Bacolod, aktuhan ta ng mga rororeklamo. Hindi lang kayo pawalaan, ta dapat diri lang tayo mahuyan sa Bacolod. Action firing line. Ang aton pa naman alkalde sang syudad Action JM, daan anong subong iyang status, daan presidente sa mga alkalde sa mga syudad sa bugos nga Pilipinas. Action firing line. Di ka mabatian na sa national television, ako di man ko nanamian palangga taning alkalde ta di Action JM ya. Ginangalngal katuyo sa iban nga TV station sa national. Ginangalngal kang City Bacolod amo ni ang basura, ang baha muni na. Tapos aton nga mayor di presidente sa mga mga presidente sa mga mayor sa syudad. Dito ka huluya bla kung kaysa bla. Oo, so diri pa lang reklamo, aksyonan ta na. Action firing line. Dito okay man Action JM? Sige, okay na no? Sa iban nga balita sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon sa probinsya, Negros Occidental nagpangabay sang dugang nga 3 million doses sang COVID-19 vaccines. Listahan sa mga bakunahan tapuson subong nga bulan. Action firing line. Okay, ti gamay gid man tuyang ginbakal sang kwan mo. Ginbakal sang probinsya ti kadamo kalapad sang kalapad sang Negros Occidental. Action firing line. Kung may time kita karon maka-action to creon taman. Kumusta na to ang JO1, ang anay JO1, jail officer 1 nga babaye nga nadakpan sa drug buy bust operation. Nakasuhan na bala ini? Action firing line. Kag karon mga ka-action hulaton nyo. May nami kita nga isyo sa buong gabi. Hindi gin matuman kadako na nga isyo. Pero magaserbi ini nga leksyon sa mga utod naton nga hindi gin magsalig Action JM, Action Nelmar sa mga promo-promo nga antupan mahuyan ka sa event mo. Action firing line. Isa kalitsunan ang ginareklamo karon sa malapit 20 tanan ka mga tagreklamo. Kay may promo sila nga tuman ka barato pag abot sa adlaw nga may birthday bata mo. Tapos kwaon mo tong ginorder mo sirados la iya. Action firing line. Ting customer ang manog kaon mo sa imo sini nga puloy anto gutom. Kundi ikaw nga iloy kag amay nga sala espiritu mo kundi ka makadto kay ang ginorder mo wala kay sirado sila. Action firing line. Karon lang kay paplastar tani sa tagreklamo nga diri nagdangop sa Action Radio. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, manglugayawon ko anay gamay lang mga balita to sa national kay pagbalik ta dugay-dugay si Action dyan sa patrol amo ning tutukan tang balita ya ho. Gamay lang nga lagaw sa nasyonal kay ho ang AFP Chief of Staff nga si Lieutenant General Cirilito Subihana mga kaksyon. Nagpalayag nga dapat dungagan ang mga police o kon Philippine Coast Guard patrolling or nagapatrol rather dira sa area nga nagatulutamwa sa lugar sang West Philippine Sea. Action firing line. So no, diri sa kay Subihana ho, siya daw ka-alarming sining katabo subong labi na gid ang China law mga kaaksyon. May layito sila subong nga kung may maglapas sa ilang teritoryo, dira mga kaaksyon pwede nila nga pusilon bisan sinulang. Action firing line. Amo na iya katuso, iya kag porte, iya ka mga gutom ang tagapungsod China nga kung makalampas ka lang sa territorial water nila dira gani nga kung ang ginatudlo nila nga territorial nila daw iya pa na gani isang pungsod Pilipinas ay ipapusil nila iya. Action firing line. So no, diri sa kay Subihana, ti na daw kadelikado. That's why nga ti kinahanglan i-check ina kalaluoy man sa panglabuhian sa mga Pinoy nga mga gagmay nga mangingisda kung sa ginapangdalasa landa sila. Action firing line. So ariyo kay may nag-ara to naglabay kahapon nga joint exercises mga kaksyon sa South China Sea mismo. Ano naglabay to? Duha ka mga carrier groups mga kaksyon sang US warship. Tiguro ang taga US Navy ni nagapa-kwan man ni nagapa-irita man sa China Action JM. Action firing line. Labay-labay man to sila kag magpakita-kita man aber guro hambal guro sa Amerika aber labyan tarabi abi dibe
kung testingan na posilon kita nila, debe. Action firing line. Kay kung umpisaan sa China nga posil-posilo nila ng US Navy nga sigurado ko magbinuro gidayon pro diin kita puluton sa piyak lang to dano China na kita ari lang dis Pilipinas kundi dalahig kita de. Action firing line. Sa iban nga balita sa national, baboy, Senador Kiko Pangilinan nagpalayag nga dapat tutukan sa gobyerno karon ang pagkulang sa supply sang baboy. Action firing line. Ang bali Pangilinan dapat ang gobyerno tutukan kag hatagan na atensyon nga magpamakal ang taga Luzon sang baboy gikan dire sa Visayas kag Mindanao. Action firing line. Kaysa nasyonal tong baboy na to kulang na bangod sa African swine fever kon flu ni Blamacaksyon, tiporti ka mahal sang kilo to, lapit 500. Pagkatapos nagpapagwa sang executive order si Presidente Rodrigo Duterte nga dapat hindi maglampas sa 300 pesos ang kada kilo sang baboy nga ibaligya sa market. Action firing line. So pagkwa mga kaaksyon, sining executive order nga ini, kahapon nga adlaw bala to action JM mo, wala sang may namaligya karni baboy kay ginhold sa mga tag-iya sa ibaligya namon ni 300 pero tinga pirdi na namon Action firing line. Kundi way sa may namaligya baboy sa Manila to iban kahapon. Kung gustohon suno sa mga manog baboy sang Pilipinas, tagaan sila kuno sang subsidy for transportation. Kaya sa transportation pa lang, pierde na sila. Action firing line. Grabe, baboy ha. Anyway, sa ibang nga balita, si Pasay City Mayor Amy Calixto Rubiana nagpositibo iyaho sa COVID-19. Action firing line. Tisubong na isolate ini siya. Napropadayo naman subong ang kuana ang contact tracing mga kaaksyon. Samtang Presidente Rodrigo Duterte nasakita na gid kuno sa mga aligasyon nga may ara sang korupsyon sa pagbakal sang bakuna mga kaaksyon. Action firing line. So dire kay Duterte iyaho amal niya wala sang korupsyon dira no. Yes, naga-chat sa aton nga sa Mambulak may shooting. Oo, nabalita na namon sining alas 6 ang gabi dugay-dugay suliton ko. Tulat lang kamo da ha. Kay may kompleto patang detalye sina, no? So kay Presidente Rodrigo Duterte, siya paanong korupsyon? Kaya pinangutang lang subong ang Pilipinas sa Bank of the Philippines kag World Bank. Kag ina nga kwarta kung ibayad didto iya sa ginabaklan sa bakuna, bank to bank naman ang bayranan, hindi way na nagaagi sa kamot pa sa mga politiko. Ati mayo man ngon amo sina Mr. President patunayan tanay nga wala sang korupsyon dira o galing kiti na blang daw ginbunag kita sining kalibutan nga ara ng korupsyon. Hindi madula ang pagkaduda sang pumuluyo bangod sang iban nga mga ara sa pwesto nga nagapangawat gidman. Action firing line. Bakuna, si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon nag-apilar sa CPP-NPA nga dapat hindi pag-intrahan ang pag-deliver sa bakuna. Ano bot silingon niya sini? Nakulbaan si Duterte nga base kuno ipang-agawon sa mga rebelde ang bakuna kung i-deliver na sa mga kaprobinsyahanan. Action firing line. Ginihimplo diri ni Duterte makaksyon nga may nagluntad sang una nga ginagaw ang kwarta nga para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o for Peace mga kaksyon. Sa di data gusto masulit pa na kag ining vaccine nga ini baw. Kung tani hindi na paghilabtan away pa man Di magindo bang hilabot mga utod nga mga rebelde kay ano man nila ning vaccine pang imnon. Action firing line. Di sila manghilabot no? La 7:32. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, dira lang tanay asta sa mga balita nasyonal balikan kong patrol this time kay inang pakuan naton pa-check naton liwat ko na no giblang senaryo sa pagluthang sining isa ka lalaki dira sa barangay Mambulak, syudad sang Silay. Mga kaaksyon, patay. Anong trabaho ya sini? Ano ang sino mga suspect? Anong ginsakyan? May initial na blang investigation ng kapulisan, may matumod na nga suspect, kaya na mga kaaksyon itutukan ta. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Patrol, may gabi. Action Bryce sa Gapon ang Patrol Live nag-report dari sa tunang siring inasalan kung sa rin mismo nagatindog kay ina ining lalaki naging kilala kay Ronald Swating amo ni ang ginluthang sang riding in tandem Action Bryce dari mismo sa area sa Purok Zone 5 Barangay Mambulak syudad mismo sang Silay. Actually sa nasiling ko na ari distubangan sa inasalan
kay Mandris area sa Zone 5 nakadto ining biktima nga si swatting action bray sa ginabaligyan sa iya mismo man nga nobya nga residente diri sa lugar may sulusanggi diri sa tubang and then diri sa nagatutindog mismo sa ginaasalan gidadampi kang ginpalapitan namang sa riding in tandem kag ginuthang kay na kundi ko magsala sa marking sa ngaton nga mga kapulisan do mga pito gito kay na kamay labeling most probably ang pagpayag sa pila ka mga residente sa lugar do mga kalibre 45 nga masutang ang gamit may pila ka mga basilyo sa masutang nga nagkarabelin sa area man mismo action bray ang kalabanan nga igo gid sa nakita ko yung plain view ang ulo gitong damo tilas no kay mo gitong mahimo nga gito na sa iya kamatay mismo action Brian suno kay na kay Bangkay Kapitan Hazel Cordero sa barangay Mambulaca nga actually ini swatting mga pulo ka tuig ini sa action bray nga napreso bangod sa kasong illegal nga droga sa Monte ginisaya dikto gisalin action bray kag mga isa pa lamang sa katuigan hilaway gikan sa presuhan recently gincheck nilang ila data record abi sa may barangay according kay Cordero wala man kuno sila sang information nga ini sa miara biliwat nagbalik o kung nag-engage sa pagbaliga sa illegal nga droga o kung may mga illegal activities sa action bray nga liwat din sudlan ining si swatting no wala mang sa ila record kag according pamilya sa kung nabatan sa tumaka action ginpayag nga ila pagkibalo wala hindi involved no sa nanuman nga illegal activities ang ila mismo nga himata action bray sini nga matano actually gasumpit ang agi ka pulis nagkingag bago man sila nagaling sa police station no abi namon diri sila makonduct sang gamay nga press conference para magatag sa statement pero nagingag sa police station action bray kag bago ginamag yung kuha ang bangkay sining ni swatting diri sa may area mismo kagindala sa may funeraria gina-check aton kung base may mga dugang information si Cap Cordero nga nakuha sa police kaya wala may feed sa aton nga information abi ang aton mga kapulisan. Pero action dyan pagkatapos nga nakagwa siya sa sulod sang isa ka tuig anong trabaho ya subong iya nga active siya? Dari lang gid sa action bray sila lugar nga tinero wala man sa kuno sang ginaobra abi. Hindi amo ni may nolonobya diri sa may area sang zone 5 pero kung taon taga employee subdivision isa. Ang employee subdivision mga pila ka mga almost pila ka kilometro lang kalayon gikan diri sa may area sang zone 5. Diretso mo na ni dalan dito na nang ilap pinakabalay gid. Nagatinero siya sa iyang Iloy kagamay subong action bray. Anong posible abi mayra sang love triangle dira action dyan? Okay na to sige pamangkot nato na pamilya blanco gid sila kung ano ang mga possible motibo sining krimen kay kung sila plan taon wala man kuno kontra ining ilahi mata kung may mga utang wala magigkira sila may nakabalo nga may utang kay kung kaysa kung may hulam gid man ga mabayaran gid man lang nila kilayon action bray no kag kung may utang gid man patsyon gid abi daw mo nang isa nila ka argumento kay ina ginapalayag sang gin-interviews naton kina si Ma'am Cecil Fernandez ang hinablos mismo sining napatay action bray ikatatlo din nalantaw diri sa area ang iyang amiga-amiga abi o kuno biya hindi makatag sa statement pero bago lamang nagwa di siya ginsindihan niya sang duwa ka makandila ang mga nagkarabilin diri ang mga dugo sa may lugar action Brian no sa may area mismo si Cap Kuray na si Cap naglakat na si Cap Kuray. So meaning ang PNP taway pagid katag da initial action dyan? Why pagid sila katag initial information kay even ginapamangkot man naton sila kung nagpala sa PNP may record ining si swatting pero according sa ila i-check pa nila action sa ila record mismo and right ilapit lang ating police station diretso naton sila action bray sa may police station sa nga sila PNP. Ang dugang pa yung mga information nga ton nga nabaton kaya mo to may mga kabataan ini siya tatlo kabilog action bray kag ang distansya kung sa asang lugar nga kung sa hindi lutang man to tinalikdan nga sinimana ang isa ka lalaki lapit lang gid diri from the area mismo sa may zone 5 man uluunhan lang gid action bray amo na mga ni Cap Cordero kay ina hindi na ni sa isolated case kay may last week mayara madaging lutang pungko lang sa kilig kapihan gintiro man sang riding in tandem action bray
and then ang ila mismong modus o kunabi nilang aktibidad sa paglutang daw kaangay man sining paglutang kay swatting karon nga gabi. Makumot ari lang gid sa kilid sang dalan mong and then tibay damo man din nga nilabay nga mga salakyan sa may inasalan mismo dampi aksyon Bray. Dugang pagid ni Cordero kamo na ila gina-check abal rin niya ipadalman pagid nila kung may mga kontra ining si swatting kag amo gini-ginimo sa action ba nga ginluthang gid isa kag wala naman siya dala sa may ospital no kay dead on the spot ining persona pag abot na lang kasuko kay na nag-conduct sila sa further investigation agod kantani tutugin pang kuha nila ang tanang mga possible recoveries ang bala kay inaw pa mo kay kinato nakakita naton pag-o pagiguro action Bray damo gani nagamuno sa area nga ang bala ko na tsura ka bala do pero pareho mo sa bala nga nakita man ina sa gilotang ang isa lalaki direct dang semana diri man dapit sa ila lugar diya mo to ginapangawaan diri ni Fernandez ang iya mismo nga hinablos nga amo na tanay bisan nakagwa na gid man sa piswa ng ilang mata ang ayo ito kuntani kuno magaan na blas ang tsansaman nga magabag-o action na Bray no ining ila mismo nga himata. Kay nagani-kasabat man tong Iloy kagamay sining biktima. Gambas lang nga way ginaya kuno niya kontra o kuno bin agrabyado ang ila mismong paryente action Bray kuno ila nga bata. Kay pagkay balon ila nagbag-o na gid man amo nang ila yang panindugan nga nagbago na gid ang ila mismo nga himata aksyon Brian. Si meaning aminados lang ati before siyempre na priso gani. Subong nagbago na gid pero amo pa na gyapon na natabo ano? Yes, amo to hambal ya nga tali ko gingaan ila bala sa aksyon Brian. No, kun nga amo na magbago abi ini ila mismo nga himata no ay kitik malila ga pangabuhi na sa tadlong tapos ligli amo pa na ang may mga kabataan nga daan tatlo kid kabilog mga babae ang nagabantay silidri ang iya mismong Iloy kag amay tapos ang isa ka bata kuno dara ni sa iya nga hinablos amo ni nagasapo kay do nagtaliwa naman ang iyang asawa gid mo no amo na ang nobya ya sinidi subong action Bray amo ni nga babae diri sa may zone 5 mismo sa area kay at subong ang pamilya white okay na binagaan sa kagayna no nga makapalapit sa lugar na gingagaw ni sila sa may funeraria mismo para makitaan nila ang kaimtangan sining ilay mata mismo aksyon na Bray. Ako di padre kay Ma'am Cecil Fernandez ang iyay na blos ayo sila ustis. Sari may interview kita kayo na sa action Bray. Sige, i-replay. Ito ganito niya bata. Mapuli ko kay itero ko si Papaya. Pero ini siya, may mga information ka mo, may kontra sa ano man. Wala, git ba lang sir? Wala, git sa kontra. Wala, git. Sililing space, no? Wala ka sa may na... Wala, git. Waling kasi siyempre, kaya na sabay na sa namon, hindi pa tayo balagwa. Kahit siyempre, pag ulan sa magwa, kamunti mo, pang July lang. Di, siyempre, hindi ka mapakaman sa ginambal naman sa iya. Pero kay tungod na may nubya na sa ko, na inakal-inakal sila, nag-start sila mga paman lang. So tuloy na siya gariga, nagsapos. Pero kapuli, ginaisa sa balay, at temprano, kung agad, at tapos siya pangapi, makatunog sa nubya, yung mga isang ginabat, ay lagi na inaupot siya, haling sa agas, kaanti sa magpuli. Kaya nga, din, pero din, di ka maya employee, sa ito po, may draka mo sudo. Gusto yung lately, wala gusto may nakamutik, may nag-abantay-bantay sa iyo. Wala. Oo. Kaya siya sa puli, mga 7:30, mga puli na nasa. Oo. Kung sila ba niya, ito mga hari, di sa alaw at alaw. Okay. Gusto niya pag-ibalo yung mga after nga nakagwas niya kamunti na pagko na din saya. Oo, sir. Ano nagis ka nga mag-ano na? Oo, kabalo man sa kasi siyempre almost 10 years na nga na-pristo. Dito, kabalo namang isang nakakabataan niya siya. Oo. Sila kabilog yung mga bata. Ang iya bata, tatlo katabayi. Oo. Ay nanay, ang isa luwara sa ako. Kasi ikaw ka rin naman tayo. Oo. Ang isa ara sa talulay. Kasi ano lang ka rin ang kuto siya. Nagtatlo siya. Oo. Okay. Ang ano ko nagkamol ko ng
taon, may idea mo kung may harap mo din ang may boss na gusto. Wala, hindi na idea. Kaya nga, nakikot lang ako. Ayaw niya sa polis, ma'am. Investigation. Nang tutukan ka niya, kasi nagsunod na din kinirway sa mga bulak. Tutukan nila ang kaso. Hindi naman mapaktan. Siyempre, kapag una man ng tao mo, siyempre kagit ito rito. Kasi tagaan man sinasanta, hindi naman mapakausin ang salilero sa ila. Ano ka ringalan mo? Cecil. Action na, Bray. Ang si Cecil Fernandez, ang hinablos, no? Sining mismo ni Swatting kay nadigto sa area. Una, nato niya interview. No, direct sa may action na diba ko rin sa Bray, pagkabot rinig mismo, no, sa may lugar. Ma-check kami diri sa may police station. Base may investigation na ang aton nga kapulisan Action Bray. Bisan gamay lang nato na. Oo, gamay lang. Kani man. Sa Action Radio. Ma-check ta diri kay pa siya. Anak nakat pa si sir. Okay. Wala pa din sila. Okay. Why pagadi ang ila deputy kaabot Action Bray sa may station sang sa City PNP. May ginakatuan pag may follow up paguro mahimo kay tiyang Soko ara pa sa may punerarya. Ma-check pa to sila mismo. Naka-on-live si Sir Pondevilla? I think to ara sila sa may Iloilo. Okay. Kay sa visit ba ni PNP Action Bray. Okay. So, anyway, tamo na abas ito kayo guys, makabalik na dali ang deputy si Sir Cuerpo, something, no? Lieutenant Cuerpo Action Bray. May mga informations kita dali nga matipon mismo sa may Silay City PNP kung ano ning investigasyon sa aton mga kapulisan. Kaya basi may mga motibo din sila nga matubod na Action Bray. Sige. Sa gyapon live report gikan diri sa may Silay City PNP ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action John. Update sining shooting incident sining ginamang hapon dira sa barangay Mambulak, syudad sang Silay. Action Firing Line. Atong una nga pangapi, no? Isa ako to nag-report sa tong tao nga nagapulupungko sa tubang sa iya sini mismo nga puloy-an may chulotsyangge ginlabyan ato sa nakamotorsiklo kag pinusangan. Action Firing Line. Ano nga katabo da sa syudad man sang Silay, no? Kag sang Binalbaga nagligad lang sa sininga sinimana damo man to pinangluthang man. Action Firing Line. Masunaranta puro may mga relasyon tanan sa illegal nga droga, no? Illegal nga droga mga kaksyon. Ang problema lang di kay dos kadamo nagid sang ginpanglutang sang riding in tandem hasta subong way pagid sang may mapasakaan kaso. So hindi na ni makambig pa yang isolated pa nga mga kaso kay halos tanan nga may indikasyon sa illegal nga droga, wala pagid may mapasakaan, may napasakaan sang kaso. Action Firing Line. La City 46 gamay lang ni Action JM slapit ng 12 ang Feb 14 ba adlaw na sa ginatawag naton naka-special gid nga adlaw para sa mga magkagahagugma. Action Firing Line. Tikon gusto mo nga mag-date ikaw sa imo sining boyfriend or girlfriend dira dapat mahamot ka man, no? Medyo hamot ka man, no? Di ka mag-date iya nga gapus ngang lawas mo sang hindi maayo nga kwan puog kay kadelikado sina basilayasan kasang upod mo. Action Firing Line. Special day pa naman tanong bulong sina amo na ni ang Zanton Plus. Brian Borden, Action Firing Line. Pagbalik naton, gindala ko na malaning nga isyo makaksyon kay kabaloka last December, daw nasunaran ko maningalan sang litsunan nga ini. Nga ginareklamo. Pagkatapos, nagapromo-promo ini sila, kag ang promo sa presyo nga ginahatag nila, daw makibot ikaw sa kadamuon sang items nga ihatag na sa manog bakal. Action Firing Line. Namo na bla, may ara sang isa ka Iloy nga nagpadangat sang reklamo diri sa Bacolod or sa Action Radio ay nano tabo imo nga birthday iya sang bata niya. Kundi nag-order, pag-order, gin-grab ang opportunity nga may promo, pigados bung mo, no?
Pag abot sa adlaw sang birthday action JM, siyempre damo kagin pang invite. Oy, ang gin-order niya why na sa to sakpon kay sirado ang litsunan. Action firing line. Wala man lang nagpabaloti, nag-order siya guro mga 10 days pa hasta mag-abot ang birthday sang bata niya. Prior nga nanira ang litsunan. Huwag gid bi ka pabalo da bi nga pasensya gid ma'am. O ang kwarta niyo balik namon, hindi kami kaluto lechon kay muni na. Action firing line. Kung nagtanga yang manog birthday to, tigasalang espiritu kung anong idulot mo sa mga bisita mo. Oh, di ba? Kundi kahuluya. Hindi, way labot sining isa nga nag-order, damo, nagigali sila sang biktima po. Ako maglantaw, biktima kay sobra 20 na eh. Action firing line. Ang ining lechonan nga ini mga kaaksyon. Pero ara sang ginpost diring lechon owner ini or staff, nga daw, bung basahon ko, hindi ko kainsyende. Action firing line. Karon pagbalik ko, kaya mo ning tutukan ta, kay para pamati ka muna, hindi ka mo magidog na, mga listeners ta, kay nga base maka-order man ka mo sa iya, kag mahuyan man ka mo sa bisita nyo, kag base makapang, kuhan ka mo sa mga bisita nyo. Action firing line. Pagbalik ko karon dugay-dugay, dali lang ni. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Sam, la 7:50. Okay. Dali gid lang kay manamyaw kita diha, na. Sir Alex Montesa, may gabi, ano ang ara da subong, abi palihog, tinaglumpat na naman ho. Elnora Castellano, good evening, Sumbray Idol. Ho, bala delikado gid kaayo kay pirmi kami da iya gaage kay taga Suntal kami puwerte gid ya kabudlay. Kapinakon ano ning galumpat. Heaven Guazo, may gabi, Action Bry, labi na kay Brian kag Bonnie, historiador, princess kag Bibi Basan, hehe, kag Faith kag Buddha. Guillermo Ricaforte Araman, Sir Philip Alonsagay, si Fitz Herbert Noel, maayo gid nga gabi Action Brian Morden sang oras diri subong 7:31 AM Trinidad and Tobago, West Indies, Caribbean. Salamat gid. George Gargasiran, congrats Action Radio for being number 1. Kag sa tanan nga mabakas mamati sa inyo nga balita sa kada adlaw. Salamat. Alma Agravante Sabater, thank you man. Sir Imbong Jocampo, good evening Action Bright, tuod ginaang hambal sang una, the long run China will win. Bata Kapigado Ondrade nagamonitor man. Si Kativer Araman ho, God bless. James Candelario, salamat gid. Sige. Nagapanugid siya sa shooting sang Silaya. Kativer, Hilakson Bray, good evening, Great Lihog, Nora, Bibot, Marie Chris, Mitoy sa Barangay Araal. Thank you. Salamat man. Alex Montesa, wala pa na mahimo ang Pilipinas para mag-resist sa luyag sang China aggression. Si Mang Kanor, Doklon, Kapanya, mas mayo na lang siguro Sir Bray, Mr. Joe Biden na lang da ang bahala. Guillermo Ricaforte, congrats Action Radio for number 1 kanami gidman sang inyo serbisyo sa tao. Inaya. Virgie Olpinda, Action Bray, good evening. Monitor always from Celine Homes. Keep safe and God bless you always. Sir Bray, kumusta na ang tinawo ni Mang Kanor nga gabaligya sang cannabis? Away ko ideya. Noel Amar, good evening Sir Bray. Tamyaw ko lang ang friend ko nga si Vanessa Mayo sa Minnesota, Amerika. Ana Mandrigos Rob, correct ina sir. Hindi man nila ina mainom, kaglain man ina ya ang kwarta kaysa vaccine para i-compare ya. Just saying. Eric Moyko, amo na Action Bray, wala maayo na programa ang gobyerno, tagutom ta, inutil, mayabang Mang Kanor. Puro Mang Kanor. Puro tikal ang nagagwa sang babaya. Si Kiveng Gabriel Lacson Bilyones, good evening Action Bray, ginatamyaw ko da gali. Ang tiyak ko nga si Belen Bilyones, samtang galuto siya sang sudan namon nga, paurok-urok gid siya pamati simo. Salamat. Si Fitzherbert Liwat, sir, ang Muslim bawal na sa ila magkaon sang baboy. Hindi bala si Duterte Muslim? Hindi siya Muslim Melchorita Ferrer, gamonitor ban sa aton. Tubong Ran Tuario, Action Bray, good evening. Nagalantaw sa subong sa Kwanwa. Billy Arte Condominium. Great lang Kapitan Edgar Tuario
Sang lalag sa La Castellana, wife Rhea Tuario kag 4 ka kids nga si RR, Aming, Princess kag Zea, Nanay Rosie, Tatay Tinoy Tuario, Mayor Romay Nicor, mga kaksyon. Teresa Kabansagan, si Kevin Gabriel Lacson Bliones, good evening Sombray, ginapatamyo ko gali ang tiya ko na si Bill. Nabasa ko na. Ilnora Castillo, good evening Sombray Idol. Greet ko lang sa mga pamilya ko da sa Barangay Purisima, Castellano, Estilo, listening to your program, Action Firing Line every night. Salamat, God bless. Ana Mandri Gusrob, daw puro na love triangle ang kaso subunghaw nga bangod sang Valentine's Day. Jen Oy si Sir Araman, Lady Navarrete Araman, Alma sa Agravante again. Action by great naman sa Action Sister Als Cordero Agravante, happy 10th birthday. Happy birthday Feb 10, sorry. Okay. Daligid lang kay ari naman kasi nabad nga panghatag negosyo niyo. Lynette Compania, naga-monitor sa Barangay Granada. Sir Bry Sir Alex sa nagligad nga kaso pang pangrutang sa babae nga gin robbery hold up kuno love triangle. Subong labas pa ang kaso sina may old grudges na siya base Sir Bry before na remit sa Monte. Rose Guevara, Rosalina Arellano Espadero sa Banwa Sang Morsha. Robert Roma Raman, Sanso Jaime Allen, good evening Sir Bry, watching from Houston, Texas. Stay safe. Salamat. Michelle Limpiada, good evening Sir Brian, may gabi. Okay, Alma Agravante sa Bater, waay kakabati sista, joke, thank you. Mierna Mallorca, mayong hello, good evening Sumbray, I'm always watching here sa Talok Bago. Salamat. Si Margie PL, ang bulong na kabulong ni Di Man Japon, mabalaan kung sino nagpatay sina. Norma Tabares Hamosin, good evening Sumbray, I'm listening to your program. Norby Patagani Janelle, Gerald's Lichon. DJ Jonah, nagutman ang bisita baw. Amo na mga style nila daw maduda ka. It's good to be true. Maduwa-duha ka. Kung gadaguob ang programa mo Sir Bry, pero balantayan ang ginatawag nga pagtayog sang adlaw sang Feb 14. Elizabeth Malaka Gamala, naga-monitor man. Kaghay lang ko no sa tanan nga mga listeners, Malaka family. Keep safe everyone. God bless and more power sa Action Radio. Lily King, Arl Azel Araman, Rose Milag, naga-monitor man. Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. Shane Anthony Araman, watching New Jersey. Salamat. Si Lainey Valencia, good evening Sombray, watching from Fairview sa Quezon. Si Ayofi Bernice Rapacon, good evening Sombray, monitor di sa Manila. Rochelle Torbela Araman, Norby Patagani Janelle, Gerald Slitson, pagpamati di kamo. Itag na sila. Crispin Hico, ay si Doc Crispin Hico naga-monitor. Hi Doc, may gabi. Eric Moico, scammer yan. Siguro ang lechonan Aksombray, kwarta lang ang target daw si Inutil, mayabang mangkanor. Veronica Baliados Ichwas, naga-monitor man, God bless. Joseph Pacifico, good evening so Brian, watching live from San Enrique, happy fiesta sa Amon Banwa, Subong Feb 9. Alex Montesa, namin ni sila pang duklon Sir Bryce ang mga klase sang Baldogiro nga lechonan. Ka-frustrating, so frustrating ginaang ganagkala biktima sa ila promo. Gusto na. Adelpa Ortega Lozada Araman, si Norbil, at Action Bright, natamyaw ko si Gerald Lario sa ibalik na ang Amon Bayad. Kay wala kaabot Amon Licho. Ay tuod, Lario sa apelyido sini. Sige, balaan tagidi karon. Si Ons Herida Berera, good evening Sombray, watching lang kami di sa Talok Bagwa, na? Upod sang misis ko kag sa mga kabataan ko, Sombray, God bless. Salamat. Si Madam Veronica Baliados again, watching from Barangay Estefania. George Gargasiran, Gerald Slichon, daw San Carlos, Manak Sombrayan. Nonoy Delicana Tiamson, sa Calamba, nagamonitor. Alex Montesa again, Sir Bry, kumustang border checkpoints between Occidental, Oriental, gin-uplift na or need paghihapon ng Travel Authority?
Kagabi, stricto pa. Na-report Action Marlon, stricto pagyapon. Mierna Mallorca, thank you Subray pagbasa, take care. O galumpat siya. Rose Guevara, naga-monitor man, advance happy Chinese New Year sa tanan nga mga Chinese dira sa Bacolod kag Negros. Okay. Mierna Garrido Clavel, araman sa Binalbagan. Ana Mandrigos Rob, ano ina ang name sang nitsunan, sir? Sir man, para aware man kami kag hindi kami mabiktima. Dugay-dugay mama. Tapos ko commercial plastar ko gina kay ipa-explicar tagin ma'am sa ining tagreklamo, ha? Last sheet is 59, dali lang niya, standby lang da, ha? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020.
Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa Ryan Borden, Aksyon Firing Line. Las 8:03 manamyaw kita sa mga utod naton anaya. Dali gid lang ni, no? Mayong gabi Action Bry, san-o pa na magkaladak pa ng mga riding in tandem daw manok lang nga ginapamatay ang mga tawo. Ang problema na kay why CCTV, budway witness, do muna bala baw. Good evening Sir Bry, ga-monitor kami rin sa imo tamyaw ko lang Tony Pasuit, Randy John kag Nanay Quintina. Taga nagahapa-hapa nga nagapamati. Salamat gid, God bless. Oo. Kag sa mga umani mo nito ni no, mati ka sa Action Radio, nagahilay-hilay kada sa mamugnaw nga panahon na. Halin naman sa kay 338, good evening Action Bry, happy birthday lang sa kay Elian John Nick Daw sa Bacolod City. Salamat gid ra sa ima, na. Good evening Action Bry, ga-monitor kami diri sa Barangay Nagasya, La Carlota. Mercy kag Boy Salmoren Easter kag Carlos de Los Santos. Sige. Las 8:04 mga kaksyon. Action Firing Line. I-check ta siya action anang aton sini nga bisita subong nga gabi. Lolo Lechon malang ni tani mo. No, galing kay ini balang ini ta gusto nga palampason tani ang ini nga reklamo kay ay na balang mabiktima kay mo iya, na mabiktima ka sang lechonan. Kag mabiktima ka man, mabiktima ka man sang imo sa nga mga bisita nga mahuya ka sila eh. Action Firing Line. Pero hindi tanay maghatagid sa aton sini conclusive diri nga kwan nga opinion kag komentaryo. Pamatian tanay ang side sang tagreklamo. Kag i-try naton nga lang buton ang ginareklamo gid diri. Action Firing Line. Ari na sa linya ho. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya si Madam Carol Prinsipe. Ma'am, maayong gabi dira sa imo. Welcome sa Action Radio Bacolod. Dinis Action Brian Morden. Hello, sir. Ning. Maayong gabi. Maayong gabi, sir. Sige. Umustang sulod ko na ma'am, okay man lang. Hello, sir. Batian mo lang ko todo, why problema? Okay lang, sir. Sige. Ma'am, taga diyan gini si Ma'am Carol gani. Barangay lang. Nang barangay lang tad, sir. Action J, may ginhatag ang litrato pro niya. Ang naka-face mask. Sa Barangay Lantad, sila ini siya, no? Sir. Okay, sige, ma'am. So, giri kami, abi, ma'am, sang imo nga reklamo, ma'am. Halin sa pinakapuno, gid, kag tub-tub nga nag-abot ang adlaw, binga mo na natabo sa birthday sang anak mo. Sir, nang pati kay Gapangita, kami lechonan, ako, mother-in-law, kag ako kay kami makalechon sa bata ko. So, tika ako ni ang Gerald's Lechon di San Carlos nga Bacolod branch. So, gin-open ko sa page. Hello, ma'am. Iliyo ka ba yung plastar bi masyado, ma'am? Kagadula-dula, kakanugon. May mga portion nga hambal mo gadula, kado kanugon. Sige, plastar bi gamay bi, ma'am. Subong okay na. Okay. Sige, be. Go ahead, ma'am. Nang balik nang nakita ko sa page ang Gerald's Lechon. Kag nakita ko may mga promo sila nga may 3K, may 4K, may 8K, may package na sa dala. May 4K, may package sa kasudan. Bali may hello, ma'am. Dala gid ma'am gadula-dula gid ma'am, pwede ka da ma'am ka gwa sa imong lungib din. Bisan gamay lang kay kanugon gid may mga porsyon nga hindi ta makapi gid no. Sige, plus tarbi gamay, ma'am. Kay para nami ang presentation tabala. Sige. Okay. Nagamonitor. Subong okay na. So, bali na to siya. Bali ano, ma'am? Dali gid lang. Bali saan ka mo nag-order? Saan ka mo nag-order sa Gerald's Lechon? Sa January 26 kami nagpa-book. January 26. Ang birthday sang anak mo February 7. So, kung isipon tagid mga pila ka days, mga 11 days, mga dira-dira, ano? Ano no? Mga 11 days. Mga 11 or 10 days, abi, ano? Sige, go ahead, ma'am. So nagpa-book kami sa January 26. Kag-message ko sa iya nga may one slot ako, no? So, niya gid ko nga, ingagawon ko kuno ang isa ka slot, kay kanugon man kung isang promo. Kay kung hindi kami makaka-down, kay sila full payment mo. Okay. For 4K nga, tinagayo ko siya nga, mas 3K lang kami anay, ang 1K, magkuha na kami sa amon nga order. So, gano'n sa nag-agree sa ako nga, sige, ma-down ako 3K, tapos dapat ko bayaran, bit subong adlaw.
Okay. Dapat hindi ko no maglapaw before 6 kay maklose sila para makuha na mo ng isa ka slot. So mo to, pagkabayad na mo, nagambala ko siya nga ma-message naman sila kung okay, nasa on the day na nga delivery by 10 a.m. kuha na mo sa Sunday, sa February 7. So after to, wala man lang sila sir pabalo nga na maklose sila or wala agad sila ka-text sa amon niya or call biskan sa Facebook lamang sila ka page nga message nga hindi sila ka-deliver o hindi sila kaluto lechon. Sang day na sang birthday sang bata ko, ang mother-in-law ko ginhapit nila kasi sila naghapit. Samtang sila nga close ang store. Pag wala to tawo, pamangkot nila nga kundiin na kuno. Wala man lang sila bala naghambal sang rason nga wala kaluto. Iglalain kami nga amo lang mamulatan ginasana mo nga kaano di sang party nga isud ano na sa mga bisita. Okay. Bali ang imo birthday sa anak mo is January 7. February 7, sir, sang Sunday lang. Okay, so anong oras ang anong oras anong oras ang inyo sining kananay lunch? Nang lunchtime sa bali 10 a.m. dapat gina-pick up na. So ginhapit to, wala sarado ang store. What time ka mo nagkanto, ma'am? Nang wala na namon tawgan namon ang contact number, wala hindi hindi matawgan. Pero prior sina, gasabat-sabat pa man siya kamo dira kamo nag-deal sa cellphone mismo. Nagkadtuloy kami sa store mismo, yes sir, dituloy kami nagpa sang ilay nga promo. Gingkatuan gid sang mother-in-law kuya kag gintan-aw kung okay man ang lechon, okay man nila nga luto. Okay man kuno may plus time, mas lang naka-display. Ano to gani nga promo ang imo gani nga order gani? 4,000? Ang 4K nga package. Kaya uno na 3K mo. 3K tadi ginhatag ya wala na kuno. Ano 4K na ginhatag ya. Ano ning package nga ini? Ano ni siya isa ka lechon? Isa ka whole lechon, tapos may lumpia, may fried chicken, may dinuguan kag atsara. Ang iya nga na-include. 4,000 gid lang. Siya, oo. Okay, tindo ka nami. Man ko special promo gali iniiya. Oo. Okay naman tani balaw. Okay, sige. Tapos, ano dayon? Tapos ang moto sir, wala na, hindi na sila makontakt. Din message ko ang sa page nila. Tapos ulihin na sila nag-message by hapon na natapos ng party namon nga sensya gid kuno wala sila ka pabalo nga muna nag-close sila kag pasad na lang kuno sa resibo kay nila refund ti asa subong wala man sila ga kwan sa amon na refund ginatigan ana kami bila kung saan ihatag wala sila gabuta exact date kung saan sila mahatag sa refund kay hindi lang man ako sir mo damo kami sir. Pila na kamo kabilog ma'am? More than 20 na guro, sir. Kaya wala ko na ang iba na pang contact balahaw. Nga, damo kami, sir, nagka-coordinate kami sa isa kag isa nga, ni himuunta. Kasi syempre, iba, hindi lang man ako ang nabiktima. May aragan, 61K, may 18K, nga naka-down na yan, sir, since December pa. Hindi lang niya ako ang nabiktima. So, sumayara pa sa mga future nga mga kliyente, guro, nga ginapang-recruit. Para guro mo na i-rolling niya pag iya matamat niya pamaya siya nga pagtagaan refund or lala ko kabalo sir kung anong nangyayang ginaplano. Diin na ganing ilagid nga branch diri sa Bacolod, isa pa lang na di sila? Bali sang 3 months pamalang di sila kuno sa Bacolod sang December kay timing ito guro nga holiday kag mga celebration New Year ng Christmas sa muna nagkwansa sa mga promo sa December lang though 3 months pa na sila pero ang main nila sa San Carlos diri sa Bacolod din sila gani sa din sila sa may Valderrama sa may tupad sang siya ng Union Bank mo sa Mandalagan sa Mandalagan na siya highway lang ng ilang store pero close sila subong wala pa sila ka-inform kasi sila ma-resume kaya wala naman di man makontak ang mga phone number nga ginapang nila pang hatag okay so ang inyo naman lang tani nga ibalik man lang ang 3K nyo hindi lang man ako sir kay Ivan pa nga man buli kung anong pwede may mo nakapablatter na kami tiya on the day sang event kaya pagkahapon nang baka ipablatter ka niya kay doon hindi sakto ang ginimo nila so ikaw na sila naka-inform halin sang Domingo 7 hasta subong way na kamoy nakakit-anay pa sang mga staff sa sining Gerald's Lechon nga ini
Oo, wala na sir, wala kami kabalo kung din na sa mga ilang mga staff. Kaya mga Cebuano man sir ang tono. Pero I think sa ano na sila sa San Carlos, sila Okay. siguro. Kaya may nagbuno man nga, may bad reputation naman kuno ang amo na nga lechonan dito sa San Carlos. Oh, so yung ila sini nga baligyaan na da, ano man magkadto kada may display man, may mga display man ni sila. Nga ang pagkato sa mother-in-law ko, ang naka-display lang ang ilang ang mga lumpia, Shanghai, fried chicken, ng mga side dish na bala nga dala sa promo. Okay. Dali ang lechon, wala sila luto nga lechon na mo to nga time. Kahit panibla tulukon or tanabo nila kung namin man ang luto nila nga lechon. Aha, okay. So, amo to nakita namon sa mga previous na comments nga damo man gali mga bad records, sila bad comments. Ang feedback gali ang ila lechon kay laway, mga hugos, hindi bala namin ang pag-deliver. Ano to kaning rason ganing isang hapon to sa Domingo nga naka-text back sila, ano ganing hambal nila to? Naghambal lang si Gerald nga i-send lang ko no ang receipt pang amon nga pag ang binayad na naman ko silang down. Kaya nag-akit kasi nag-comment ko sila nga wala man na kamo nagpabalo ahead. Sila pang nangakig. Ay, ako sir, Ay, ikaw nangakig. Siyempre. na-disappoint. Oo, na-disappoint kami nga siyempre sundaan pa na ka mga bisita. Wala kami niya, Ari ho. mag-party. Gusto ko lang basahon kay may statement sila nga ginpagwa sa ilang account maybe ini ma'am, no? May May mga sila. Ari ang bal nila diri ho. We are temporary closing our Bacolod branch for 3 to 5 days starting tomorrow while waiting sa swab test result sang among close area. So ginamuno niya nga close area, ano na siya man? Ano ginamuno yun nga close area amo ang San Carlos ni, no? Sa San Carlos na sir. Yeah, we will be back on operation once okay na ang San Carlos branch para maiwasan ang mga mapanghusga at mapanakit sa kapwa. Naging maayos ang inyong order kahapon, ginalang namin kayo at pinahalagahan pero hindi namin inasahan na babalik kayo para husgahan at takutin ang aming tauhan. Di lang sinubing hindi makapanako, magapanghadlok sa nga ikaw mismo ay ka na ipakaon sa imo sining bisita kay way nag-abot ang order. Ari pa may dogang. Adalangin ma'am ha, kay may mga gusto ko ni pamangkot sa imo karon. To our Bacolod and near cities customers, lalo na po sa dalawang tao na nang bastos. Dugin bastos pa silang ilang hinimo yan, di bastos. At nanggulo sa loob ng aming opisina kanina, ma'am sir, wala po kaming sakit. At hindi ibig sabihin na lockdown ng San Carlos branch ay nahawaan na rin kami sa Bacolod branch. At wala kaming karapatang lumabas at magbukas ng opisina. Diri pa lang, kung ninirado ang San Carlos, di San Carlos, malanto nga sa Bacolod, manirado kamo iya. Anong rason kung may COVID to sa San Carlos, anong labot di sa Bacolod, no? Inagro kung ba may nakapuli sila to. Hindi po maganda ang magbanta ng ikapapahamak ng kahit sino man. Sir, ma'am, we are just human. Takot din masaktan lalo na ang pagbantaan kung makahawa ay uubusin nyo. Nais po namin ipaalam sa inyo na ang lockdown lamang ay ang San Carlos branch. At sa San Carlos lang naman ang may positive. Ari klaro. Pero wala pong katotohanan na pati kaming nasa Bacolod ay meron na rin kaya gusto nyo kaming api-apihin o takutin. Tingnan manira ka mo di kay magli positive sa Bacolod. Di nung rason. Di ba na? Sa nangyaring gulo kanina, kinundina po namin ang masakit na salita. Wala huya. Sila pa makundina. Sila way naging kundinang ko galingon nilang way sila kasirbe, no? Masakit na pananlita, pagbanta, kaya naming tauhin na palitang magsara. Dahil sa takot, diskarte niya. Umiral ang pananakit ng kapwa, lalo po tayo ay takot sa COVID pero sana po wag umantong sa sakitan. So pinakarason nila dire, nagsira sila kay San Carlos kuno nagsira man to. Anong connection sa San Carlos sa dire? Pero pamangkot lang ko, anong nabutang sa gwa sang ila sining kwan, sa ila sining bloke dira? Ano nabutang may ara gid man sang temporary close o kon for rent nang nabutang na sa gwa? Ang ila sir, balik kay sa picture sa akon nga sa kaisa ko.
Ang may ara tagal ihawig nga picture pagkuha nila. Bali may tupad nga sto nga gamay pero wala si kaya temporary close nga nabutang. Ang sapyak to make for red nga nabutang nga red nga sign. Sa ilaya ang ila gid mismo ya. Wala for rent. Bali close lang gid sila ya. Close lang gid sila. Okay nakamuno kabi kay na nga for rent gid ang namuno mo. Sa tupad gali iya. Picture nga do bala kay hindi namon makuan ko sala to susto ka sa sapyak kay gamay lang man mo. Ang galing kay anyways ma'am, why naman tadiya ga matter kon for rent ina sila or temporary close ang aton ginalagas di nga nga hindi nila ma-serve ang ila ang order on that day nga kinahanglan sang customer. No amo ning aton ginapangita dire. Bahala sila daw kung maglalaya sila sa Bacolod di temporary close man because of COVID-19. Pero kinahanglan nga kung hindi sila ka-serve, dapat i-inform nila ang tao nga hindi kami ka-serve na, ngita kamo iban balaklan ani kwarta nyo. Damo sinablan, ha? Oh, sir, sakto, sir. Sige. So nakapablatter ka mo sa police, mga pila ka mong bilog? Bali ako, sir, ang iban ko kamo nagpa-blatter naman. So may ara man sila pero ilang record sa ilang mismo sobra na kami mga kasi ang nagpa-blatter. Oo. So, anong plano nyo sini ma'am? Ma-file ka mo case? Anong inyong gusto matabo sini? Kita ni bala gusto namon nga si Gerald na balang Lariosa ang tag-iyagit ang boss. Ika ang hilag ng mga staff ang si Jane na sang mga babae kapag ng tawag. Kag hindi man mga reasons, hindi man tanan accurate nga palalarihas. May ala to sang balsa nga sang last day lang kuno gin surgery kuno si Gerald kuno kay tungod sa natampo. Okay. Sa chat. Action an. Try may number tada action JM sa mga pictures. Try kon ma-contact naton abi ini. Testing bi action an be. Action firing line. Kay para ipalabot ni sila dayon tinunton ning ila obra iya nga intuon nilang tawo yaman, no? May lang kun wise ang event gidya nga inang kamo-kamo lang sa pamilya mo within the house mismo nga way na deliver ni kun di ba utoy-utoy kamo kadlaw bisan galain bot nyo pero nang may bisita kamo ya tinong ihambal na karon sa mga tawo man tinunto. Oo, imagine mo na pasensya gid ma'am imagine mo na ang promo nila kung ako magbasa di do hindi gid mapatihan ning promo nila, no? Pang-amag lang gining ila mo. Ang promo nila imagine mo na nga 4,000 pesos lang dulutan niya ikaw sang 40 kadamo yang menu. Nga, kung isipon mo, sobra lapit guro 10,000 gurong, or buta tabi 8,000 guro tanan-tanan ng gastos sini. Tapos ibaligya mo na yung 4,000 pesos, din ang ginansya mo na, manegosyo ka rin para mapirde. Mo siya, no? So, ang imobi nga pa-action, ma'am, sa iban pagid nga mga nabiktima sining Gerald's Lechon nga ini, kag kami diri sa Action Radio Bacolod, i-try namon nga makontak ang owner sini dito sa San Carlos. Check ginato niya kung anong ilang sini nga sabat kung iuli nilang kwarta nyo o kung hindi, ano klase negosyo ni ila, may mga permit ini. Mamuning pamangkot dira. May permit ini, basi bugos ini, scam ini. Kikita di man naton mahambal nga kita subong tipigado, galagas matatod sang bulo barato, di bla? No, do bulo barato abe. Tituntuhon ta iya. Anyways, ma'am, salamat sa imo sa nga time. Mayong gabi gid ma'am sa imo dira. Kag tingwaan naton ni ma'am, no? Makaya lang namon diri sa Action Radio, ha? Sige sir, thank you good sir. Salamat. Thank you, Action Radio. Thank yes, you. ma'am. Thank you, ma'am. Action firing line. Si Ma'am Carol Principe, mga ka-action, tagreklamo, no? Imagine mo na, suliton ko, nag-order siya January 26. Karami isang order. Dito sa 4K nga may lechon baboy, may mga may iban pagid nga mga menus nga ginpalagas abi or padala ano. So ikaw nga Iloy kag amay lola preparado ka na for Action J aman decoration mo balay mo birthday sa bata mo February 7 Sunday. May mga invitation cards ka pa iya. Aside from that, may mga messenger ka pa yan nga ginawa. Kadto ka mo ding birthday sang anak ko, makaon-kaon kita diri ma-celebrate kita. Action firing line. Dibla, pag-abot sa Pebrero 7, nag-expectar yang pobre nga si Madam Principeho kag ang iya sining ang iya sining pamilya nga ara na ang ilang sining pagkaon nga gin-order, ha? Ara na pagkaon. So ting mga manog kaon, manog pamunsyon
Kung sa Bisaya pa diha dong basig naminaw mo dinha sa San Carlos City kinsa maning Gerald Lechon kini. Daghan na kayo sila mga bisita didto dong, no? Ning abot sa ilahang birthday party. Gidawat og maayo sa mga tagbalay. Onya ingon nga hulat-hulaton lang kay maniaga maniudto tarong dugay-dugay. Action firing line. Ning order na may lechon og daghan pa mukaon jud ta karon. Gerald's Lechon, wa jud mo abot ni inyong lechon ug uban pa nga minios unsa man inyong gibuhat dong. Action firing line. Oh, naulawan kining pamilya ha sa ilang mga bisita. Not totally 100% nga daw kuan man jud pero dong maulawan jud ka si pakaon nimo diha. Oh, di man pod pwede nga mudagan ka sa lechonan diri sa barangay 39 ba ni diri? Oh, sa may taytay diri mudagan ka diha paluto ka. Di man na mo dasig luto kay mo spend man nag 4 hours pa maluto ng lechona. Action firing line. Unsa maning kahimta ni Gerald's Lechon oy pero diri lang sa ako asta, no? Kung naminaw man yun taga Gerald's Lechon diha sa Dakbayan San Carlos dong manang sir. Oh, bye. Pwede mo mutawag diri sa Action Radio Bacolod. Ayaw nyog dad-a dinhi sa Bacolod inyong katuntuhan diha sa San Carlos kumaw na inyong butang himuan dira. Action firing line. Basig di mo kasabot og Ilonggo kay inyong ganing statement dinhi Tagalog man o binisayaon na to ni. Binisayaon na to ni kay taga Bacolod diri makasabot ra pod di sila. Action firing line. Ha? Kining Gerald's Lechon nabasa naman ako niyan ng December pa daghan ning reklamo aning promo ninyo unya pag-abot sa adlaw sa event wala mo ihatag og lechon o bisag pakang lechon na lang. Action firing line. So kining inyong obra ayon yung padayunan ni kay basig i-riding in tandem mo sa aning inyong obra kay nga daghan kay mo biktima mo. Action firing line. Oh, unya ang inyong statement temporary close sa branch sa San Carlos kay ba positive ani o ana may problema. Kung sa may labot diri sa Bacolod nga branch ninyo kung dira mo sa San Carlos na ay problema. Action firing line. Oh, mao na inyong sabton diha. Oh, aron masabtan ni sa mga tagreklamo, mga bay diha sa Dakbayan San Carlos. Oh, mara nito Unya ang cellphone diha nga inyong gibutang sa inyong promo, sige ra manig ring ni, ring wa may mutubag diha unsa may cellphone ni taga-asa man ni. Action firing line. Yata ning obrahan nato nga maura nang gisaligan sa tao sa event sa iyang birthday sang anak unya di mo abot. Unya di mara mo manugid nga wala day mo i-serve dira naunsa mo maulaw mo dong. Action firing line. Ayon yung padayuna na ha kay nganuman. Kinang ibuhat ninyo panunto mo na sa ubang tao, no? Panunto mo ni sa ubang tao bininyo lami na nindot na. Unya karon. Unsa may inyong kini ganing tagreklamo, gusto nila bawion na lang ang 3,000 pesos. Bawion na lang jud kay para magamit nila unya wala mo ihatag. Mangita pa mo unsa dira mga chichi burichi. Action firing line. Yatay radyo brahan eh. Action firing line. Anyways, basiga po ni Tordan Gerald's Lechon, no? Diri sa Bacolod. Saka mo rin sa Action Radio ho no? Dali kami ni Lechon. Action firing line. Dason gani guro, antes guro magbayad sa mga lechon nga dokwan. Bayad ka mo guro inang pag-abot sa lechon na lang guro ano? Action firing line. Ay susko, ang inarekomenda ko na lang ang lechonan kiniwa ni bayad ha. Diri na lang mo palit og lechon sa kuan Barangay 39. Diri dapita ba sa kuan Aranita Street ba na dinhi dong? Dong JM? Aranita na diri no? Na dira mo palit. Oh. Kay dira sigurado mga lechon diha. Oh, lami pa kaayo. Naaro sa linya, Action Ana sa linya. Mauna. Abi na ko mauna na kay ibutang sa on air dayon kito nang istoryahon. Action firing line. Abi na ko mauna na kay para may istorya nato dayon ba. Last 8:27 mak-action sa aton nga pagpangalagad. Dali lang jud kay mo idurso sa kog Life Extension Vitamin D3. Taga dinha sa Dakbayan San Carlos asa man kadapita diri sa Negros Occidental. Life Extension Vitamin D3 dong. Dai. Og Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang vitamin D3 o kon kape na ay vitamin D3. Produkto kini siya sa Life Extension Philippines, diri sa Bacolod, babakal sa mga butika, Negros and Bacolod. And pwede man ni siya mabakal mga kaksyon sa ila sini nga klinika dira sa GA Esteban Building, Lacson Street. And pwede ka mo check dira libre ya sa Life Extension Philippines mga kaksyon. Libre ang consultation.
May gabi lang kay Angel Ricoperto. Good evening, Sir Brian Morden, watching live from Woodside 1, Alihis, Bacolod. Armando Saison Guevara Jr. Action Brian, sikat yan dito sa Manila ang Gerald's Lechon. Di na to man. Di na to. Aha. Masarap sana Action Brian kaso puro tanglad ang sulod sa tiyan kababoy. May branch yan sila dito sa Makati. Ay, okay. Neo Saison, Action Brian, good evening. Ang heart mo bay. Pusasan tana si Gerald Lechon or siya na lang lechonon na to. Rodora Shoko namian ko mati si Bano Action Brian. Rabia Biloria naga-monitor man. George Gargasiran correct gina. Nabiktima man na sister ko ang cake na included sa package. Kung wala pa gin remind, wala gin nila gindulong kay rason wala man ang driver kabalo. Ay sus. Kadamo alin sa kay Malin Francis Cornell. Kadamo naman sa reklamo pareho nga problema sa DTI pero walay action radio lang ang pirmi may action. Nida Bilyote Olarte naga-monitor man. Galing-galing magsibuano Action Brian. Bravo. Minda Lialto gibahak in taon mauna sila diha. Damo nang misaya diyo. Juan Mel, good evening Action Brian. So sige atay lagi ni Chuna oy. Elnora Castillo Action Brian idol Brian nami an ko matian si buano mo kay nagakadlaw gid ko sa imo idol sagad-sagad ba. Naunsa man po ni sila oy ula-ula pag ginaay time. Si Jen oy si Sir Ars Azel correct Sir Brian. Di Jen giata ra jud oy. Lovely Espinosa, first and last order ko sa Gerald's Lechon 10 a.m. Ang ginpasked ko past 1 p.m. na nag-abot ang order. Super stress sa order. Kasulumpa hindi manamit ila lechon. Te. George Gargasiran, palagpat na ang 4K na food package. May lechon pa na mga gamay. Pagkadamo. Manabaduda ka gani. Malin Francis Cornell, Action Brian damo, nagini sila yung scammers. Dapat kita customer vigilant kag basahon gid ang reviews sang nasambit nga establishment kung daw to good to be true. Gani laban-laban scam gid ina. Sindikato ng lechonan siguro ba siyang owner na sina inutil mang kanor na tulisan ang taga Davao. DJ John na malabo na yung 4K no sa tanan kapin pa subong na balaan nga mga ingredients. Mahal ang ingredients. Amo na gani. Sonia Agravante Hulingay. Good evening, Sumbray. Listening here, Barangay 6, Pamilya Mante Hulingay. Keep up the good work. Keep safe always. Sige. Sino ni siya? Amo ni si Gerald Lariosa. Marlon Jongon. Good evening, Sumbray. Alibay, lana sang lechonan. Dapat i-close na ang gina sila store baldog ng lechonan. Arcel, victim man brad ko. Is pagkadamo na gijagali. Oo. Tani kung nag-close sila, tani pabalo sila mga nagpa-reserve. Style bulok, lechon. Lechon, ulok. Good evening lang kay Juven, Panis, Chay Biring, may gabi. Sam, Nonoy, De Leon, Choy Noel, Tatay Rene, kag Nanay Angging, Choy Pulion, Chay Putot Baltasar. Si George Gargasiran ang problem kay wala na notify ang Gerald's customer nila kag i-refund dayon. Tani amo na Oo. Ana Mandrig Gusrob, ikaw bala mahuyan kag magutman ang imo bisita? What did you expect? Malipay ka? Ako guro, ma-wild ka. Si Armando Saison Guevara Jr. Good evening, Sumbray. Tamyaw lang ako nasawa, Leia at anak na sina Hana Marie Jansen, Thea, Theon. Monitor lang kami diri sa Quezon City. Salamat, gid. Dira sa inyo tanan-tanan. Diri naman ko sa dalawang balik, abe, na? Eric Moico, bad service ang lechonan, Tulisan, Sindikato. G. Macaliso, Action Brian, good evening. Monitor always from Sampaguita to Singkang Airport. Hilario Dako, Aranico, Action Brian, yung gabi, galantaw sa imo FB, tamyaw ko lang bata ko si Ken kag si AJ, diri sa Pahanukoy, salamat. Precious Tesalona Costorio, akin gin order 9 a.m. na luto 3 p.m. Way na masaag ang tiyan Ikaon ka ng Skyflex na. Clinto Gesto. Maying gabi Action Brian. Nalipay ko na Kasibuano kasira. Paminaw ko here sa Ormoc City. Always listening dyan. Kasuroy ba kong Ormoc diha, sir? Sakay-sakay kong tricycle diha.
Si Azel, naga-monitor. Gusto lang namon, Sir Brian, refund lang tani. Norbe, amo ni, okay, nadali lang. Action an, basi mabuligan mo ko niyo. Ari yung may mga numero tadi, nga pwede ta malambot, basi matawagan tani siya. Di tani pagpalampason ang gabi nga ini. Okay. Aribio, testingin ni dayo si Jane ko niningalan niya, sekretarya yan ako no, ara mga numero ho. 7688. Pantistingi be, ayon ta lang sila kay para ka-explicar kay para tapos ang istorya. Ganahan ko maminaw o babisaya ba? Sadyahan ko mati si Wano Aksumbrayan, nindot kaayo si Ten Suarez Geeking, Linoids, Nerolage, Chris Bill Matreyes, good evening, Sumbray, listening is Storms 3, God bless. Fitz Herbert Noel, Sumbray, ang taong kung hindi magkaon sang baboy, kay ang religion nila sila i-lockdown, kay gapangita lang na sila yung manggagamo, kag hindi malayo, gapamatay sila sa mga tao, alerto lang ta sa mga taong mang ipokrita kay amo na ang ila paagi kuno. Angelo Ricoperto, okay, nabasa ko na kaina, no? Buyet Hamilano, good evening, Sumbray, tamyaw ko lang da Hamilano family sa Bakyas, Laurel, Mansilingan. Investigasyon nga na lang, bakulod nga damo. Okay, sige. Dali mabalik ko dito gaya. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalan. Action Firing Line. Mabasa ko sa mga mensahe, Aryo, si Aimeho Grace Lieriem Mihorada. Sang Feb 6 kuno, birthday ko. No, birthday niya. Nagtanga-tanga kami sa kampwestuhan kay wala gid kami gin-deliveran sang Gerald's Lechon. Kag ang akon bisita na Gutman, dali gid lang, na Gutman, gid bala Sir Bray, wala huya klase nga tawo ni si Gerald A. Lariusa na. Diyos ko, gabaan gid na siya. I-refund dia lang tani pinangibudlayan namon. Kadamo, nagigaliyo sang ginbiktima sini iya aksyoner. Di sobra-sobra na naman na tani, bla kung way kaya bisita, way kung ano, blang nag-order ka lang niya for your own lang. Tidak ko okay lang, pero yun may bisita, kaya ginapaabot, way kay mo ihalad, kay way nag-abot ang gin-order mo, bukan na ano man yung mga tao man. Action Firing Line. Sila ri humayaw, hamal niya, angay sila himuon, lechon. Titapos kita. Bani sa Mayo, Action Bray, Mayo na lang hindi ko nag-order dira sang birthday gift ko kay Action Boy. Mahuyan sila sa Action Radio. Wow. Linoy, araman, tani magsabat sila para sadya. Ay, puro naka-off ang isa action. Nagaring-ring lang, no? Nagaring-ring. Ang duwaway na gid. Ti ini nga mga tao, kung nagaring lang nga wala ginasabat, ang iban wala nagagana nga mga cellphone numbers nga ini. Meaning, ang intensyon nila, katuntuhan gid. Action Firing Line. Panuntod yun yung obra nyo diha dong. Pwede mo katawag diri sa mua kay para makuha na to ni. May naghambal de ko no sa San Carlos to, sang Christmas ko no, nag-order sila. Dumayo man to ko ng performance sila sa San Carlos. Ang balya nagligad na tuwig nung lechon ta. Order ta sa Gerald's. Nakabati ko ni, no? Okay gina, no? Okay gina. Naka-order to, no? So, sige, honta pa ni. Gerald's lechon. Kung ako sa inyo, naminaw man mo dakbayan San Carlos doon, iuli ninyo ning kwarta. Nganong iuli ninyong kwarta? Basic ra kaayo, wala mo kahatag og serbisyo aning mga tawhana. Action Firing Line. I hope nga nasabtan ninyo ang ako ang gisulti diri ba? Ang buot ipaibot nato diha ninyo. Action Firing Line. Di man guro lisod nga kuan intindihon kag gisulti nako dinhi, di ba? Si Dennis Richard Tiboroma, kalain sa feeling, sir, nga nag-order ka tapos wala nag-abot. Do sobra pa na wala ka ginsipot sang date mo. Ay, susko, kaalam gini sa iya. May hugot siya nga dala iya. Si Rod naman niya, Apostol. Good evening, Sombray. Pag-greet happy birthday kay Rod ko na, Apostol. Why kaya ka-order, sir, sa birthday mo sa Gerald's Lechon? May ari pa ginagatimbre sa aton sa pagkadamo gidyagali. Imagine mo na naginuwa ning iban ho. May ari nag-order ho, baw. Susperte. At amo gidyo. Ti amo na subong nga gabi, wala kuya intensyon nga gubon si Gerald Lechon. Anong tawag din? Gerald's Lechon, sorry. Why tayo intensyon diri sa Action Radio nga gubon ng business nila kiti negosyo ini isang tawo. Ang aton lang diri, talopang don ninyo dong diha ang inyong mga customer. Kay kung maayo ang inyong serbisyo, di man jud ni sila mo reklamo jud. Kini mga tawhana, mahadlok man mo reklamo sa media kay nganuman. Gitaya man nila ilahang kabuhi dinhi. Mo reklamo sila sa Action Radio, di ba? But because nga dili na nila magwanta ang aning mga bagaya, mo na ni reklamo na lang siya, bahala na ni. Action Firing Line. So kung naminaw man dyan mo diha ron sa San Carlos, kay na may gatimbre na ko dihi nga basig naminaw mo diha. Palihog lang ugma dayon. Kung nahadlok mo nila kay basig mabugbugan mo ni mga tawhana, pwede mo kasaka diri sa Action Radio Bacolod kay updan tag sa Action Radio. Action Firing Line. Kining gibuhat na mo ron, dala ni aron nga batabangan mo nga dili mo anhaon dira sa San Carlos. Imagine mo, ang pinaka-main branch nino dinha sa San Carlos ug moreklamo na sila ron diha sa police station sa San Carlos. Unya maablihan pod sa mga media dinha sa Dakbayan San Carlos. Waragwag inyong ngalan dinha sa San Carlos mao na main branch ninyo.
So masakpan mo nga manginto day mo. Action firing line. Di ba? Oh. So karon lang mismo pwede mo makauli aning kwartahan nila, panaugi na ninyo ang mga nagbayad ninyo diha. Ayo nagpaabuta pa nga mo, basig mo complain yun sila unya, filean mo kaso hantod nga manira ni inyong kuan negosyo diha. Action firing line. Manay pait din ha nga kon ipaabot mo sa DTI, ipaabot mo sa unsa pa yuning concerned agency ani sa mga banwag syudad para di mo katukod og branch diha. Unsa na lang naron mawalaan mong negosyo mo, ilis mong ngalan pero maorog yapon inyong imbuhaton. Action firing line. Unsa na ning kaimtang last 8:44 porteng kapuyan ni Binisaya ta nga di ta ka mao maayo. Action firing line. Action an sa iluhan ko ni anay ang pedeya ko no kay mangonsiho tadi may ara kada kay Sir Bam. Okay sige nalipat ko bi kay na kay nakatutok abi sa lechon nga iniho. Dali gid lang gamay man lang aton nga ayoon sa kay Sir Bam mo basi available sa this time bala kay na dapat 7:20 ning tawag ta galing kay may lothang tos talisay open firing line pasilay no. May gabi lang sa kay John Sibalios. Good evening Sumbray kahuluya tod sa mga bisita no. Gutom gid sila angay na tod sa ila litsunon. Ayaw pod. Si James Joy TJ Ma'am. Good evening Sumbray. Grabe na jud kataas kag kamahal sa presyo sa manok. Ang bounty halod kada semana, hatod guro kada semana. Ga-increase ang presyo sa ila 170 per kilo. Waay man sila naluoy sa tawo. Bitaw no. Kadamo sa nagatag di sa kay Gerald's Lechon no. Oo. Sa aton nga program, di kabay pa nga mabasahan nila to matan-awan nila ni, no? Good evening to anyone of you there. Bakit English ito? I'm here listening your news update now. May God bless you all. Thank you. Surayda Lucero. English yun ha. Ara na section an. Okay, dali gid lang. Online sa firing line. Ara sa aton siningalin niya si Sir Bambo sa Philippine Drug Enforcement Agency. Sir, may gabi dira sa imo, pasensya gid sa disturbo. Yes sir. Good evening. Good evening na si Palamati. Section Brian sir, Section Radio Bacolod mga kaaksyon ano. Sir, mangonsiho lang kami. Kumusta na ning case ni JO1 Tricia Galicia sir? Atong isa ka awol nga jail officer nga nadakpan sa inyo sa nga bypass operation last week. Bali insigida ito pagka next day naka-file na tas ang kaso. So possibly sa korte wala pa takabalo kung ano nga branch nagtupa or narapol iyang kaso. Ano gid ang pinaka-case gid natubang niya sa to sir? Bali ginpailan naton siya sang Section 5 and Section 11 sang 9165. Magambal kita Section 5 na baklan sir na or ano nga sitwasyon? Yes, kung including ang sa Section 5 include na dira ang selling of illegal drugs. Ang Section 11 possession? Yes sir, possession of illegal drugs. Sa amo to sir nga kadakuon sang iya sini nga balor sir and nabaklan pagid sa personally. No bail recommended ini sir na? Yes sir. So siya sir nakahutik-hutik ba na sa imo kung sinong naga-support supply sa iya nakamulo mention man siya sa sini nga matinion sir? Ati, tungod nga kabalo man sa laye, so wala kita madamong impormasyon nga nakakuha sa iya. Yes. Tungod nga ti kinanglan man niya nga may assister sang iya abogado, so kabalo man sa sangtanan nga mga legal nga mga pamagi. So par ang ginatutukan ta lang ti ang amo nang ilang drug group nga which is dira sa under sa ina. Okay. So din sa subong sir nga custodial facility sir, dira mismo sa PDEA. Subong na to, over na sa natin sa Station 8. No? Okay, nabalik na siya. So, dito lang siya anay for the meantime. Hasta nga mapapanaugan sa sangdo order na, sir, no? Yes, sir. Ano ko galing, sir, hindi galing nga na, nga na sa korte na, no? Na lipat ko. Bali, nag-request sila galing isang preliminary investigation. So,
ara pagali sa piskal ang kaso para sa ilang pagsabat sang ilang sa panambungon kontra siya. Ay, okay. Kay isang pag-report to sang amo to nga day abi, ang bana sa to nag-complain mo. May mga allegations sila against PDEA pero hindi na ko to magpadalong pa sir sa ilang sining allegations. Ano? Depende na. Yes, go ahead sir. Yes sir, baliti ang ilang mga allegations so dira na nila sabton sa ila kay tungod nga nagpangayo man sila sang preliminary investigation so ang ilang abogado bahala mag sabat to sa amon nga ginkaso sa iya. Sir, sa pagkadakop niya sa to, anong dako nga nabulig sa operation ninyo kag sa mga grupo nga naga-exister din sa Bacolod, sir? At ang nabulig siguro tungod nga nabuhinan ning ilang drug group member kag may mga certain nga mga informants nga nagahatag sang info about sa mga drug group kay tungod nga nabalaan nila nga may mga drug group galing ka-exist diri sa Negros Occidental. I see. Sir, ang imo ni sir nga panugyan sa mga drug group nga ini kiti kamo ara padayon na masupog nga ginahimo ang inyo sini nga trabaho, sir. Go ahead, sir. So ang akon lang makuan sini mahambal di sa ilati ang PDEA kag ang tanang mga drug enforcement officers wala gid kontat sa pagpangita kag panakop sang ining mga ga-exister pa nga mga drug group diri sa Negros kag sa Western Visayas. Okay. Sir Bambo, sir, mayang gabi. Salamat gid sa ibang time. Mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Mayang gabi. Thank you, man. Yes, sir. Action Firing Line. Okay, kadamo sa nagapinamangkot abis ang update sini. Tera na sa Fiscal's Office ang case so masabat sila kung ano nga affidavit ibutang nila dirati mabalaan tanan. Sige, may nagapamangkot pag i-follow up sang RGS. So, nadumduman mo na action ng RGS ngayon Amo ni sila ang ginreklamo ang SEC na interview nato na diri una sa Action Radio. Pabasan ta niya kung kumusta ang update kang ila tong leader to hambal mapagwa statement sa subong duway man. Action Firing Line. Doon napakalinong man siya kasi gusto yung guro nga gabi-gabihon na doon adlawon sa Action Radio kutihon ni siya para maghatag sang statement niya man. Dini amo-amo sa lechone. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa May gabi kay Rosalie Antorin Navales Rojo. Alex Montesa ka mga tawhay sang mga obra pangabuhi nila. Ginaguba lang nila. Husto ginaya sir. Paper Purse Lexon Bride dapat tasakaan sila kaso kung ginahimo nila San Carlos hindi na paghimuon sa Bacolod kay panitan gid sila sa action BBB. Brian Banat balita mo hindi balita lang ni aton. Correct Arb, number 1 ang iba niya pakuno-kuno lang na number 1. Tanda gini sa dinasya mo. Sir Alex pamuyayaw no. Wow, daghang pa na sila. Maot tsura daw mga chicharon, baboy, lechon na Sir Bray. Desiree Cahodo, good morning. Action Bray, pamention diha pamilya ko Mihares kag Playda. Daghan ko na minaw ng Bisaya diri. Salamat kay ninyo ha pagpaminaw. Nicanor Tikala, hehehe. Binaboy nga gawi Sir Bray ambal ni Linos. Bong Billboards Jr. nagamonitor man. Jen o si Sir nahihirapan ka sa tumang kalisod ba? Pudlay kayo. Jody Florentino, good evening Sumbray. Dos scam ko no hambal ni Lidia Tato no. Armando Saison Gibara, may branch yan sila dito sa Makati, ang Gerard Lechon. Action by puro tanglad sulod sang lechon nila. Ay sus ko. Na ano nga sitwasyon Tani bla ko magnegosyo ka mo. Negosyo ka mo tarong. Pala nga buhian ina. Di bla tapos tinuntuhan niyo ang tao, bosus ko nga mga tao nga ini. Ay, kag kung matimingan ka mo sa mga kurto utok pag idang ibang tao kag pinang pusil ka mo da. Disgrasya. Okay. Ang iban di basahon taniya. Sige. Gina-try ginamon contact sa buong gabi kay gusto namon lambuton. Sige, standby lang ka mo da.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1.
During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Don't just throw away. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sa aton nga pagpangalagad, si Sir Dibuyan Ara Marn, salamat gid ano sa pag-monitor sa aton sini subong nga gabi. Wala kita sangigo pang oras sa aton sini nga pagpangalaga. I'm sorry sa way ko nabasa ibang nga mensahe ha. Upod sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpanguna ng Aksyon Rex Cantong, Station Manager Suruna Magbanwa. Sa technical side, we have Aksyon Nelmar Madera, Aksyon JM by naman sa aton sini nga IT subong nga gabi. Upod naman sa Aksyon An Defensor News Center kag diri sa aton nga pagpangalagan. Standby sa Aksyon Night Patrol with Aksyon Marlon Hinobia. Ini naman sa Aksyon Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,